Sa mga headlines sa mga balita lokal. Mahal nga presyo sang baboy kag manok sa merkado magalawig tubtob bulan sang Mayo. Anay sila Vice Mayor kagkaron mayoralty candidate Gallego nagapangatubang sang kaso. Sa mga balita national pricing mechanism sa gatong ginapareview sa isa ka opisyal sang DOE. Ginaduso nga 4-day work week may bulaan kung aprobado sa Lunes. Sa balita international, Japan liwat ginigo sang linog. Sa sports, retired boxing champ Manny Pacquiao wala nagtanaw sang unang amateur match sang iya nga bata. Sa balita entertainment, Dimples Romania nagabusong sa ikatatlo sini nga bata samtang sa balita espesyal, mga kinalain sa isa ka millennial kag Generation Z. Aksyon Balita Morning Edition. Mayong aga Luzon, Visayas kag Mindanao. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Morning Edition. Karon ni adlaw Sabado, Marso 19, 2022. Kami ang inyong mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon John Diaz. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye sa balita sa lakat sang panahon. Ang easterlies na nag-apekto sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Sa pinakauling nga weather forecast na ginpagawa sa Department of Science and Technology, pag-asa ang Western Visayas sa kipnang probinsya sa Negros Occidental kag sunod sang Bacolod na magka-eksperyensya sa magaluumon nga kalangitan nga may lap-talap nga pag-ulan bangod sang easterlies o kung localized thunderstorm. Mahuyang tubtob kasarangan nga huyop sang hangin. Gikan na sidlangan padulong na amina na sidlangan ang mabatsagaan sa bugos nga isla sang Negros Occidental. Ang baybayon mangin makanay tubtob magkasarangan ng pagbalod. Ang adlaw ginaluman magabutlak tak na 5:49 kainas ang aga kag magatumod naman 5:55 ang takna sa hapon. Ang temperatura mabatsagan sa 26 to 31 degrees Celsius. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time 7:04. Ang detalye sa nagapanguna mga balita lokal pagkatapos gilamang sini. Alright, maayong aga, good morning sa tatanan nga mga ka-aksyon sa aton nga mga online or our Facebook Live viewers. Maayong aga, aksyon ni Den. Yes, good morning sa liwat and happy weekend sa aton sa mga ka-aksyon na kadasig lang na hunos lang adlaw-adlaw no. Pero good morning Danay kay Martin Aliling, good morning po kay Antonio Cervantes mayong aga man. Of course, sa ragyapon si Ma'am Vanessa Mayo. What's up ARB number 1 watching while eating kami ni Doc sa mataas nga building of Newts downtown. Rest here in Rochester, Minnesota, the home of the Mayo Clinic. Good morning. Ay, good evening, gali. Dira sa ila, no, ni Ma'am Van, kag ni Doc Matt Mayo. Hello, Doc Matt, how are you? Wala di subong imo sini nga body. Kay Ma'am Ana Sinoro, maying agaman. Please, aton sini nga ka-aksyon, i-share niyo sa inyo sini nga Facebook wall, ang aton sini nga Facebook Live. Kag kung may ara ka mo sa mga Facebook page, mas mayo nga i-share niyo pagid para sadya kay damo ta din, no? And sa mga bag-o lang liwat nakalantaw sa aton sini Facebook Live, comment down below sa inyo sini nga mga comments para mabasa na mo ni Aksyon dyan. Kasi may mga greetings kamo dira. Good morning man kay Sir Hil Javier. Good morning, Sir John and Ma'am Eden. Monitor lang dira ko no sa may Barangay Bata. Happy Saturday weekend. Salamat, gid. Of course. Yes, Oo. Ma'am Kita mo Evelyn na Di action Maano dyan, Artaho, good morning. Maying aga sa inyo tanan. Sa iba natin nga mga Facebook Live viewers. Namigit to i-share nila. Again, good morning both of you from Ma'am Ana Sinoro. Share please ang aton nga Facebook Live sa inyo nga mga wall. Make it public para damo ang makakita mga ka-aksyon na. Good morning man kay Ma'am Luisa Melos kag kay Sir Melchor. Dira bala sa may Bago City, subuman kay Teacher Romela Arevalo kag kay Tito Shalon Excel Faye dira man gyapon sa Bago. Salamat gid sa inyo sini nga pagpamati. Kay Maninoy kada Bob Francia, Boboy Gonzales, may aga dira sa imo. Of course, Maninoy Ala Navales kag Maninoy Noel Liboon kag kay Suon Mike Liboon. Good morning. Salamat kay permi ka mo nagapamati. Kay Maninoy
Rico Juan Bolgalio. Good morning, man. Inapang greet na niya tanan nga maninoy. Kay kabalo, kalapit na lang Lapit March na lang, 29 mo. lapit na lang, kid. Oo. Tido, kamo na lang, bibulu batsyag, abi. Kamo na lang pakiramdam. Joke lang. Good morning. Kay bisan hindi lapit birthday, nagapamati. Gid sila yan, no? Thank you so much. Hambali Ma'am Van. Yes, guys, ginapangita ni Doc si Action Boy. Si Linko nag-swimming siya sa YMCA. Charot. Nang ano to siya, nag-swimming to siya. Upod man ang iba niyang mga classmates. Pero sugtin nyo lang diyan si Action Boy nga Rest time na yan. mag-absent. Kay busy week is ahead. Yes. Kag ano man lang hamak mo sa 365 and 1/4 days. Duwa lang siya days lang. kadlaw yung mga Makapaligo? Diba? May ko makapaligo. Alakalain. 2 days Makalagaw. Makalagaw. Sabi ko makapaligo. Dugay-dugay kabalo ka butukura na din sa monumento. Okay, 7 days a week gid siya. Okay. Okay, standby. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang Aksyon Radio Philippines Standard Time las 7:09 sa ditali sa nagapanguna ng mga balita lokal. Posible tubtob pa sa bulan sang Mayo magalawig ang mahal nga presyo sang baboy kag manok sa merkado. Sunod kay Provincial Veterinarian Dr. Renante Dicena, inibagod ang mahal ang feeds kag presyo sang gatong nga resulta sang padayon nga giyera sang Ukraine kag Russia. Sunod kay Dicena, isa man sa rason na ang amat-amang nga pagbalik sang supply matapos nagkalamatay ang iban nga sapat tungod sa pagbaha tugas sang bagyong Odeta. Dugang pabangod man sa African swine fever kag bird flu, rason kon nga wala nagkabaton sang pork and pork products ang probinsya gikan sa iban nga lugar kag sa mga pili nga mga lugar nga nagabaton sang manok. Ginpayagman ni Dicena nga base sa ilang monitoring bagod nga taas ang demand sang supply, tubtob pa sa Mayo ang maagwanta ang mga konsumidor sa mahal nga presyo sang baboy kag manok. Magapangatubang sang 24 counts ang kaso nga paglapas sa RA 3571 si Anay Silay City Vice Mayor kag karon sila mayoralty candidate Judith Gallego. Si Gallego ang inpasakaan sang kaso ni Jovel Katanghal, Tourism Office staff sa Silay kag miyembro sang monitoring team. Sunog kay Katanghala mga campaign materials ni Gallego ginlansang sa 24 ka mga puno sang kahoy nga nahamtang sa National Highway nga sakop sang barangay Ginhalaran syudad sang Silay. Dugang pa ni Katanghal klaro nga may paglapas sa layi ang nagaproteksyon sa dunang manggad ang pagtapik sang campaign materials ni Gallego. Nagapati man si Katanghal nga may salabton sa layi si Gallego sa paglansang sa puno sang kahoy sang iyang mga tarpaulins. Ang kaso ginpasaka sini nga kahapon sa Silay City Hall of Justice.
Justice. Anda naman si Silay City Mayor candidate o kon mayoralty candidate kag ani Silay City Vice Mayor Judith Gallego nga sabton ang ginpasaka ang kaso batok sa iya sang isa ka staff sa Silay City Tourism Office. Sa interview sa Aksyon Radyo Bacolod, ginpayag ni Gallego nga politically motivated ang pagbasaka sang kaso ilabi na nga nagahilapit na ang campaign period sa lokal. Dugang pa ni Gallego madamos ang anggulo nga mahimo anatabo antes ang pagbasaka kag karon ila nga ginatun-an. Nagapanindugan naman si Gallego nga wala sang may ginlapas nga ilabi na sa paghatag proteksyon sa dunang manggad. Nagahingo naman si Gallego sa iya mga taga-suporta nga himuon lamang ang husto. Bukas na sa pagbaton ang tanan ng mga vaccination centers sa syudad sa Bacolod para sa pag-akomodar sa mga kabataan nagaedad 5 tubtub 11 anyos nga luyag mabakunahan sa Pfizer vaccine kontra sa COVID-19. Sunog kay Dr. Chris Rongon, Deputy for Medical and Data Analysis ng EOC, ini nga development ang resulta sang damlaglang nga delivery sang 30,000 ka doses sang bakuna nga nabaton sa syudad gikan sa National Vaccination Operations Center o kun NVOC. Dugang pa ni Sorongon, magduwa sa mga vaccination centers, mayara na sang pila ka mabuluthuan nga nagapakig-angot sa EOC para sa ila schedule sa pagbakuna lakip na mga barangay nga magapatigayan sa separado nga vaccination drive. Ginlauman ni Sorongon nga ang madasi nga pagkaubos ng bakuna ginalokar para sa among nga sektor bangod sa ginapakita nga interes kag kooperasyon sang publiko ilabi na sang mga ginikanan. Open naman ang aton schedules sa 5 to 11 atong age group. Tapos open naman ang slots naton kay di may nag-abot kita nga additional nga 30,000 doses sang Pfizer para sa edad 5 to 11. So kung ano na subong, we're accepting walk-ins. Ang kabahin sa pagpahayag ni Dr. Chris Sorongon. Aminado naman si Dr. Keith Sorongon nga mayara sa pagrubo sa numero sa mga bakulod noon ginagakadto sa mga vaccination center para sa pagpapakuna kontra COVID-19. Suno kay Sorongon, base sa datos ng Emergency Operations Center, 500 700 na lamang ka mga individual ang nagapapakuna kada adlaw ilabi na sa mga mega vaccination center nga napahamplang sa mga mall. Dugang pa ni Sorongon nagapanguna nga rason diri among mataas na nga vaccination output sang syudad. Lakip dang kakulan sa impormasyon sa mga individual nga uyag maka-avail sang booster shots apang wala sang ihibalo angot sa ginbago nga guidelines o interval requirements pagkatapos sang ila second dose. Bangod sa ni plano sang EOC nga magpadigayon sa napnagon nga information education drive sa palaabuton. So far, since nag-start kita sa NVD Part 4, Bayanihan Baklahan 4, naka-able man ta reach at least minimum 500 to 700 per day sa aton mga malls. Pero na-notice naton, that's a decrease gidya sa number of vaccination naton, no? Nabatian si Dr. Chris Sorongon. Tatlo ka lugar sa Western Visayas na nagka-record sang tigduha ka kaso kahapon nga adlaw base sa gipagawa nga datos sang DOH-6. Ang tatlo ka lugar ginalakipan sa syudad sa Iloilo, syudad sa Bacolod kag Capiz. Nagapabili naman nga nagapanguna sa may mataas nga bago nga kaso ang probinsya sa Iloilo nga may 26, ginsundan sa Negros Occidental nga may 8 kag isa naman ka kaso ang record sang Guimaras. Sa karon 41 ang kabilugan nga bago nga kaso sa Western Visayas nga nagdala sa kabilugan nga 182,744. Yara naman sa 44 ang bagong nga recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 174,537 kag anom ang bagong napatay nga nagdala sa kabilugan nga 5,385. Ang Western Visayas may 2,736 ka aktibo nga kaso. Sa pinakauli nga balita lokal, nagapati si Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran nga dako ang makinot sang gobyerno anuman sa mga empleyado sa ginaduso nga National Economic Development Authority nga 4-day work week sa mga empleyado sang gobyerno. Sino sa Vice Alcalde, bintahe ini sa mga empleyado nga makakinot sa plete kagatong samtang makakinot naman sa elektrisidad ang gobyerno. Kung mapatuman ang nasambit nga setup na pulo ka oras na ang duty sa mga empleyado, agod masunod ang nasaad sa Civil Service Commission nga working hours per week. Sa karon wala pa nakatalakay sa syudad o kung natalakay sa syudad sa Bacolod ang nasambit nga setup. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:16 sa Balita National. Pricing mechanism sang gatong ginapareview sang isa ka opisyal sang DOE. Ginaduso nga 4-day work week may baluan ko na aprobado sa Lunes. Ang detalye sa nagapanguna nga mga Balita National sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
health benefit. Good morning! Liwat sa tanan nato nga mga ka-aksyon, te! May ticket ng tanan? May ticket ka na, James? May ticket ka na, James? Ano na nga ticket man? Hindi ko namin sindihan sa mga ticket na nila, At, dali ka mo, di ba lang tagaan ang mo ticket? Ano gusto nyo nga ticket? One-way ticket? Round trip? Ano man? Okay, good morning, Liwat sa atin sining mga ka-aksyon. Kaya, hindi na to? Man. Adri, okay, Ma'am Vanessa Mayo. Yes, may ara ko. Kantahan na lang ka. Hanggang sa dulo ng ating walang hanggan. Ano gane? Basta mo na sa. Sige lang kay kung may ipa-photocopy ta gusto mo? Pwede ko rin pa-photocopy, no? Oo. Pwede man tapos medyo i-edit lang gawa ang QR code. Galing ko wala ka tika, istoryana na lang ka sa natabo. Or watch out for my story. Okay, thank you so much. Nanadula na lang ko di kay. Kay Evelyn Di Maano Artajo, good morning. Kay Ma'am Christine Menyas Villalobos, good morning man. Ara man si Teacher Romela Arevalo, good morning. Homalomana is watching, salamat. Noim Depon, good morning, watching from QC. Of course, Bibiana Superal Calanza Mesino, good morning man. Kay Thea Kimarimana sa Gyapon, thank you so much. Ma'am Jinky Delagdon for sending 100 stars. Wow. Good morning kuno sa batch 1995 sang Camsi Fortune Town kay Buena Abay Garquindo. Christine Manalo, Langga Palenge Pineda, Binet Otrebor, Salas de los Santos, and Nelmi Ann. Thank you so much. Vincent Coralde, good morning, Sir John. Kag Ma'am Eden. Virgie Olpinda, hello, good morning. Aksyon John and Aksyon Inda Eden. Monitor lang from Celine Holmes, more power and God bless. God bless you both. Amo nagali. From Virgie Olpinda, mayong aga. Allen Mar, Linko, good morning, Aksyon John. Mayong aga, Sir Allen Mar, Linko. Sige, mayong aga sa tanan nga mga ka-aksyon. No, nga nag-monitor. Thank you. May nag-send kayo si Ma'am Jinky, 100 stars. Oo, yes. Kung mag-send ka 200 stars, okay, pwede ka ma-pin. Pwede ka gali maka-pin sa mga comment. Oo, pwede maka-pin sa comment. Yes, ganyan dako man ng 200 stars. Wala pa ko kagi-send stars. Oo, kaya doon kaya bayad sa load. Sa load na siya okay. maiban. Action dyan, may ticket ka na ya? Sa karon? Basta ticket, kung ano lang nga ticket. Hari ka pa ngayon si Action James. So. Ay na, ginatag ko akong kagapon. Oh, wala mo sa nagambal? Hamba ko gani siya kantahan ko na lang sa hanggang sa dulo ng Nga makadtogin sa haw? walang hanggan. Makadto ka tane? Hambala ko sa gani, ipa-photocopy ko na lang ang ticket ko. May ticket sa guro, feeling ko. 50-50 na nogon. Ano naman ngoo? Ano man? Nogon? Nogon. Tadlungan Wala ka nagambal, may ato ko gapon duwa, ginatag ko. Ay, Duwa pa so ka pa kamiga mo. sad. Sige lang, kanta. Makadate ka pa to, Tani. Kantahan na lang ka, James. Ano pa yung nagaling kanta nila man? Gamay ka man, James, kay go ka man to sa railing. Ay, kalain. Pwede ka to kasuhot. Kung ano, gin may karoon yung suksok na lang ko yung Action Radio. So ka na lang, James, uniform action na joke. Makover ko diyan. Joke. So ka na lang to, James. Basta hindi ka lang buwas maadlawan. Ay, yala, masulolo sa kuno yatin yun. Lalo, batian sa miga mo gani. Lain na karon ta buon, ma. Ay, kalay. Solo attend. Solo attend siya yan. Sana all. Basta hindi ka lang kuno maadlawan, buwas, James. Basta alas 5, ay, hindi after yan to. Diretso na lang to sa. Diretso na lang to sa. Basta ano, doon sa mga alas 11, di ba? To? Alas 11? Ambot siya na. May hilig ka magalit sa banda-banda, ha? Hindi kay, ang iban, actually, Action dyan, nakisabay sa trend. Kidudugay, wala ka mo na, di ba, no? Dala ka kamera? Sige na. May hilig ka man nagali, ha? Ara Japon bata ni Presidente Duterte ko no. Ay, kalay. Kim Irema. Hala, makita ni Duterte kang ipatawag ka mo si Muda. Mabasa nga, may bata ko sa Mursa? Mambay sa karon nga, anak, ang module mo una ha. Si Rochelle Evangelista, good morning Action John, morning man kay Guapa Eden. Thank you so From much. Rochelle Evangelista. Sige, standby mga ka-action.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Presyara tayo! Presyara! Aksyon Radio Philippines Standard Time 7:29 sa detalye sa mga balita nasyonal. Ginapareview sa isa ka opisyal sa Department of Energy ang pricing mechanism para sa gatong kasunod sang padayon nga pagsaka sa presyo sini sa lokal nga merkado. So Energy Undersecretary Gerardo Erguesa Jr. kinahanglan nga i-review sa Kongreso ang pricing mechanism tungod ini ang ugat sang tanan nga problema sa gatong. Dugang pan Erguesa kinahanglan nga usisaon ang tanan nga components tungod kun sa bahin sa DOE wala ang hensya sa may mahimo apang tungod nga ang problema amo ang framework mas maayo nga i-review ang presyohan. O nadali na nawagan ng Malacanang sa Kongreso nga i-review ang Oil Deregulation Act, partikular na sa probisyon sini sa unbundling prices, minimum inventory requirements kapag hatag sang poder sa gobyerno nga magpatunga o nga magpatunga kung may pagsaka sa presyo sang petrolyo. Sa Lunes pa may baloan sang publiko kung aprubahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang hingyo sa National Economic Development Authority nga 4-day work week kag work from home nga setup. Sunod kay Acting Presidential Spokesman Martin Andanar, nagpaatag na si Presidente ang mangin benepisyo sang nasambit nga suhestyon sa diin tuyo sini nga makakinot sa oras pagkaon, plete kag iban pa nga ang mga mamumugon sa tunga sang padayon nga pagtaas sa presyo sa mga nagapanguna nga balaklon pati na ang produkto petrolyo. Sunod kay Andanar, tanan nga ang ginatun-an kag ginapamatian sang presidente. Bukas man si Duterte sa tanan nga rekomendasyon nga magagikan sa iya gabinete, kalakip ng economic team amuman ang gikan sa mga eksperto, mamalida kag mga ekonomista. Gain klaro sa Trade Union Congress of the Philippines nga sa piyak nga pabor sila sa 4-day work week apang mas ginaduso nga hindi pagimuon nga mandatory. Sunod kay TUCP spokesman Alan Tanhusay, hindi kinahanglan nga i-mandatory nga nasambit nga setup ilabi na kun may pangduwa-duwa ang mga empleyado sa ila seguridad. Ginpanumdom ni Tanhusay nga obserbaran o kun obserbaran sa pagpatuman sa 4-day compressed work week amo ang fatigue kag stress nga na-eksperyensyahan sa mga empleyado. Dugang palitan husay, mahibo man nga magresulta sa aksidente ang padayon nga pagtrabaho sa empleyado nga masobra sa 8 ka oras. Sa iban pa nga balita national, ginanunsyo sang Department of Health nga naghinay ang nagjutay ang pagnubo sa kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang Pilipinas nag-average sang 534 ka kaso sa kada adlaw, halin sang March 10 tubtob 16 nga mas marubo sang 29% kumparar sa nagligan nga semana nga ang daily average case ang yara sa 752. Samtang nagwa sa datos ng DOH nga malapit sa tunga o kun 49% sang hospital admissions na record nga mild kag asymptomatic cases, samtang masobra 37% ang moderate kag masobra 12% ang severe kag critical cases.
Ginapavito sa Department of Education sa kay Presidente Rodrigo Duterte ang hagna nga tuyo panubuan ang edad sang pwede makabakal ka makagamit sang vape kag e-cigarettes. Nagaupod ang DepEd sa apelasyon sa Department of Health kag medical organizations nga i-overrule ang Vaporized Nicotine Products Regulation Act. Pagpatag sang DepEd nga kung mapasar bilang layi, makaapekto ini sa mga probisyon kag Republic Act No. 11467 kag Executive Order No. 106 nga pareho ginpirmahan sang Presidente sa tuig 2020. Nasaad sa hagna nga ginaduso nga ipapanaog sa 18 anyos ang edad sang maka-access sa vape kag e-cigarette products kag isaylo ang regulatory power salin sa Food and Drug Administration pakadto sa Department of Trade and Industry. Sa katapusan nga balita national, magapadayon na ang walk-in transactions sa tanan nga embahada kag konsulado sa nga Pilipinas sa mabot nga Marso 21. Ginpahay ni Foreign Affairs Undersecretary Brigado Dulay sa isa ka tweet nga ginmando na ni DFA Secretary Teodoro Locsin Jr. sa tanan nga Philippine embassies kag consulates sa bugos nga pungsod ang pagbalik sang pre-pandemic operations. Samtang ginmando naman ni Locsin ang pagbaton sa refugee applications samtang epektibo ini sa isa ka kasugtanan kaupod ang Department of Justice nga amo ang may pinal nga desisyon diri. Madumduman nga ginpahayag sang tiglikom nga ginbato na sang Pilipinas sa mga Afghan refugees pila ka semana matapos nga gin-take over sang Taliban ng Afghanistan sa adtong Agosto 2021. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 7:29 sa Balita International. Japan liwat ginigo sang linog. Sa sports, retired boxing champ Manny Pacquiao wala nagtanaw sa unang amateur match sang iyang nga bata. Sa entertainment, Dimples Romana nagabusong sang ikatatlong nga bata. Sa balita espesyal, mga kinalain sang millennials kag Generation Z. Ang detalye sa nagapanguna nga mga balita sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Pressure na tayo, pressure! What? Sa aton sining mga ka-aksyon. Kay Solama Barnacha, Sawadee ka Bacolod. I love you Sabado. Kuno hello Siya taga sa Thailand? Yes. Thank you so much, Ma'am Solama Barnacha. Good morning kuno dira sa iya family sa may barangay Handumanan. Okay. Kita mo daw Ana dyan. Sinoro, maayogid man, magbulubanding man, olo relax kuno kag-enjoy si Action Boy. Yes. Ma'am Elizabeth Gamala, good morning Action Eden and Action John. A blessed weekend. Stay safe everyone. God bless and more power. Hanilo Sanzino, morning lang mga pita. Sige, happy pagpangapi. No, samtang nagapamati balita. Yes, kagliwata, ginaganyo namon nga mag-send ka mo sa inyo sini nga mga resume. Yes. Para ululupod kita sa Mayo 9, 2022 nga eleksyon. Basta ya, ang inyo gusto nyo experiences ha. Hindi kay base masilain-lain. Sa sa May 9 until 31. Mapasa, March 31. March 31. Ah, pa man lang, okay. 19 pa man lang, lawig Oo, pa. pwede pa ka mo ka binagbinag, pwede nyo pa Pero actually, kung ako sila, masend na sila. Eh, damo na nag-send eh. Oo. Ba't ko doon sa amo na kung nag-send. So, masend na sila. Iba nakadulong di. Ang ibang yun mo na correspondent. Yes, di ba? Ang ibang Kasi correspondent may na. chance nyo na ni. Yes. May duwa na ko na correspondent mo nga nag-add. Wow, Starting perfect. Monday. Sa Bati Monday ko pa meron lang. sila. Pamatian nyo sila. Kay di mo na sila halin volunteer.
Kanang intra-intra sa kung mga ano-ano sang First step na, action first step. Yes. Para makabalo sila kung paano mag-report. Hapos lang na matun-an lang man ang tanan action chan. Maka-experience sila. Kag ang data gatherer, kag reporter, kung sino gusto na mag-ano. Oo. Estudyante, pwede. Basta kung estudyante. 18 to 35 years old. Dapat legal age. Kung 30-60, suryanta lang na. So, lang na. Kung 36 na kamo. Kay mas mayo kung bata, especially kung election nga daan. Oo. No discrimination, pero para ano lang blaw. Para may may energy, maglagan-lagan. Kaya basta Yes. may laganay, charot lang. May laganay. Kag lawigay basi balaw. Oo, lawigay kay mahulat sang result, yes. Diba? Kag ti ma-vote pa ng iban mong Oo. basi maglaing ginawa nyo bla kaulat kay hindi na ka maka-duty. True. Ti wala kami di personnel dayon. I mean not wala personnel, basi kulangon, no? Oo. Eileen, Kindog, hi, Aksyon, Eden and Aksyon John. Pag-greet naman sa family, Malio and Kindo, God bless and more power. Ay Carmona, good morning, Aksyon, Eden and Aksyon John. Ngayong aga sa inyo tanan mga ka-aksyon sa mga nag-monitor sa Yes. Facebook Live. Doon kung sa YouTube, kung kamusta, hindi kami ma-open ako YouTube. Sige, anyway. Phone alert. O pwede makamuda ka lang, tawag actually sa YouTube. Mayara, dara mga ka-aksyon. Oo, pero kung gusto niyo nga mag-comment, kag mabasa inyong comment, pwede gig ka mo sa Facebook Live. Yes. Iban bila gina-share nila sa mga group, pwede nyo ginama-share sa mga group. Oo. Nakita Pero sa ko mga group lang nga do, hindi mga ano, kaya basi ibaligyan nyo karon sa Bacolod by Encel, karon kag i-report kami diya. Gani baligyaanay, kag binaklanay, gani oh. Kaya din. Nga page, so kita ko gin-share nila sa baligyaanay, kag Bakla na eh. Okay lang na, Binaklanay. basta hindi lang ito pag-i-report, basta dugi-dugi, Oo. makibot, taga-untat, di ba nga ito yung Facebook Live. hindi nyo na kami pag-report. kay Pang ano parang lang di niya mo na, kami pang budlay. entertainment and news and information. Para kabalo mo kamo sa nagakatabo di sa palibot sang syudad, okay? Sa aton sini nga mga ka-aksyon, please do like and share ang aton sini nga Facebook page and follow ang tanan nga accounts sang Aksyon Radio Bacolod kay para dira nyo mahibaluan ang mga bago nga mga balita, ang mga updates diri sa syudad sa Bacolod, sa probinsya sa Negros Occidental. Wala lang update sa love life ni Aksyon James. Kay daw kabudlay na ibutang na. Okay, pero nabalaan ta lang gapangita siya ticket. So kung sino dira may ticket, bisan ano nga ticket, guro na matunon. Bisan ano nga ticket, matunon yan eh. So, i-contact nyo lang siya sa iya sini nga Facebook page. Ang nga Christian James Benares na contact nyo lang siya kung ano dang mahatag kag ma-offer nyo sa iya kay willing to accept siya. Kung ano man. Si Action Elmar, posipos na pero may ticket na ticket sa series. Ticket sa series kay mapuli ni sa karon mo tapos mabalik naman was. Okay. Sa aton sining mga Facebook. Ay no, tayo kita nyo nagwa naman basi amo nang gagwa kon si Facebook Live. Okay, standby ta danay sa aton sining mga balita. Balita Morning Edition. Sa detalye sa Balita International, liwat ginigo sang linog ang Japan nga may kabaskugon nga 5.5 magnitude nga linog sa pila ka parte sang Iwate sa northeastern Japan. Sa report sa Japan Meteorological Agency, ang linog nga mayara sang 5 plus sa una nga 7 magnitude intensity scale nga una nag-igo sa pungsod sadtong Miyerkules. Wala naman sang tsunami warning ang gini-issue sang ahensya. Sa ato naman balita sa patagsang negosyo, ginalantaw nga may big time rollback sa presyo sang gatong sa masunod nga semana. Matapos ang 11 ka semana nga sunod-sunod nga pagsaka sini. Sa datos sang oil trading sa nakaligad nga 4 ka adlaw nga mahimo nga magnubo sang 12 pesos ug 51 sentimos ang presyo sa kada litro sang diesel. Ang presyo naman sa kada litro sang gasolina mahimo naman nga magnubo sang 6 pesos ug 57 sentimos sa kada litro. Ang pagbanabana sa price adjustments ang mahimo pa nga magbago depende sa trading results sa kada adlaw. Ang local oil industry nagausara sang mean of Platts Singapore ang daily average ng tanan nga trading transactions sa tunga sang manugbakal kag manugbaligya sa produkto sa petrolyo base man sa assessment kag pag-summarize sang Standard and Poor's plots. Sa ato naman yung foreign exchange rate
rate, ang US dollar yara sa 52 pesos kag 56 centavos. Ang Singapore dollar 38 pesos and 77 centavos kag ang Hong Kong dollar yara naman sa 6 pesos and 72 centavos. Sa ato naman yung Balita Entertainment, ginabusong sa karon action dyan. Sa Kapila na na? ikatatlo na. Pwede pa, lagas pa. Ni Grabe, Dimples ginabusong pala Romana. yun. Oo, diba? Pero grabe ang the family planning nila. Kay ang iyabana, si Boyet Ami, siya ay 37 years old, si Dimples. Gin-share niya ini sa isa ka media Ay, hindi pa conference. magaling menopausal baby. Hindi pa man gin-share niya ini sa media conference sa ka vitamin company nga iya sini nga gina-endorso. Madumduman may duha ni sila ka mga kabataan amo ning pinakamagulangan nga si Callie, 18 anyos, kakalayo gid sang age gap kay ang second child si Alonzo, 7 years old. Ginako man ni Romana nga wala nila inigin plano kag nagibot lang nagabusong na siya. Ano nang Hindi na plano. tulogoro. Sila. Tulogoro. Wala nila nga. Mabusong siya. Pero ang ni action dyan, ang ilan ko na din, we are a family of 5 na kuno. Tapos ang wala yagin gender reveal, pero hambalya ang pangalan sang iya sini katatlong bata starts with letter E. Si Eden bala. Si Eden bala. Kaya tapos hambalya family of alphabet na sila kuno. Kay una si ang letter A, amo na si Alonzo. Okay. Ang letter B, ang iya nga bana nga si Boyet. Ang letter C, ang pinakamagulangan nga si Callie. Ang letter D, syempre siya. That's why ang first letter so sila alphabetical. letter E. Yes. Okay. Feeling ko Eden. Ang Eden, laki na bayi mo. Pwede. Mo. The meaning, di ba si Dimpo sa muna sa ano kanina film sa Ang gagawid-guyod bagla. okay. Sino to kaningalan niya man? Ay, hindi. Si Daniela Mondragon. Si Daniela Mondragon. Si Daniela Mondragon. Gabutong-butong sa iyang red hindi na si suitcase. Hindi na si Cassie. Letter E, si Eden. Ginaya. Lucky by bata, si Eden. I-chat ko sa balakaron. Ay, congratulations kay Romina. Yes. Balokod Congratulations. Sa karon, basta magkita ay kami blaw. O ka mo, karon? Oo, basi wait sa kamuno, be. Pwede ka to ka maninoy, guro. Bila na to yan, kabulan man. Gigin pakita yung baby bump. Basi mahal na yung magmaninoy kasi ilaya. Nga, ang mahal ako. Kahit Pila. magbunyag sila Si nga Ban, daw. si Quinta lang yun. Di ba sila ay simbahan, blaw? Ay, basi malalo. Malalong yung simbahan. Sa sports, wala naglantaw sa retired boxing champ kagaron Senador Manny Pacquiao sang boxing fight sang iya pinakamagulangan nga bata nga si Jemuel. Sunod kay Pacquiao ini ang pinakauna nga amateur boxing fight ni Jemuel kag nahadlok ini nga makita nga masakitan ang iya nga bata. Wala man siligin na uman nga magdaog si Jemuel. Dugang pa sang senador gin-replay na lang sini ang hinampang agud tan-awon kun natun-an sang iya bata ang iya ginpang tudlo. Ginako man ni Pacquiao nga una hindi siya magpasugot apang luyag sang iya bata nga ipadayon ang Pacquiao legacy. Balita Espesyal! Dali sila mo samo, saksi na ako. James, wala ka pala ticket. Wala ka na ticket, James. Kabalo ko prepara na kada. Gapalibog sa akong din sa mangayo. Oo. Kagahulat siya. Kaya Wala man nato gina-mention kung para sa ano nga ticket. Wala basta kung ano lang na yung ticket. Live lang ko nung dalaan sa ticket, mabarko may lilo. Ate, okay lang, makalagaw pa siya. Hamba ko gani section Nelmar, ipos-ipos rin, pero may ticket May na siya. ticket Kaya na. makulit siya karon mo. Si James siya mong kapangita. Ikaw may ticket kina Jo Marie? Oy, mo! Taan! Approve si Jo Marie! Pero ang pamahot da? Ang pamahot da, no? Ano pa mahot ako ng Jo Marie? Ano pamahot da? In English. Ay, wala sa- In English. In English ano? Veggies casserole. Oh, Veggies casserole! Doon ka budlay ka Kung unod sa ka to casserole. SM, bagong nga lang sa laswa. Veggie casserole. Anong pares? Anong pares? Fried ano? Fried. Fried Ay, perfect. fish. Pero basta may Nakita mo? ticket na siya. Oh, may ticket na sa... May sobra ka pa ticket, wala? Isa lang. Alam ko, subo ba? Kasubo man na ikaw lang to, Subo ya? ka naman. Tari si James, so ka pang itagid sa ya. James, perde kaya ni ano? Ala ka kita. Umanda, ipatawag kaging karon. Wala kami di ka ano nga Abal ni ticket. Ma'am Van, ano nga ticket? Basta bisan ano lang nga ticket, ma'am? I-PM na lang kaya karon pamban kung ano na nga ticket. Mabalaan mo lang na. Kay si James B, wala mo kami kapapatibati na. Pero kung may ticket,
Oo, i-chat niya lang Christian James Benares. Benares. Grabe ginawa no Facebook. Chat niya lang siya kay Dugo. Ang galalain na di sa Kahit magkaan sa ticket sa Ceres, Oo, ticket kompleto. sa Phantom, Ticket si Roplano. basta ticket. Oo, Pangita sa ticket. Ay, Kita ko sige. ganito nag-viral sa video sa Facebook. May ara itong ginasampulan nila kung wala ka kuno ticket, masulod ka lang kuno sa railings kung iwang ka. Ayaw mo na. Ang kaalam sila. Ang lain lang kung matikitan kaya. Matikitan kaya. Kay kabalo Ako ko si na Mang nga, Vargas, ara gida. May helmet ka na. Ay, basi matikitan kaya karon. Mga nga, gagali kay Police Captain Armelin Vargas sa station number 3. Kay may radyo na to sa. Wow, good morning, Ma'am Vargas. Good Salamat morning. kid sa pagpamati. Ma'am, isa-ilo nyo na inyo nga. Ma'am, isa-ilo na kami. Okay, diretasyon dyan sa atin sininga balita espesyal. Yes. Mga differences ni isang, continue lang ni isang Thursday, tackle na ni namo ni Action Boy mo. Tigin butang ko pa ito differences ng millennial kag Gen Z. Para liwat sa mga wala nakabalong millennials nin ng mga nabata 1980 to 1995, samtang ang Gen Z 1996 to 2000s up na. Amo to una, ligad ang natakol nato ng finances, ang mag-shopping, ang messaging, ang sports and adventure, kag ang dire kita sa ikalima, ang perspective in life. Ang mga Generation Z ko no, na bata 1996 up to 2000 pasaka, mga realistic ni kuno. Practical. Oo, dira. Mga tutuon lang bala. Generation Z ka? 1996, ano yung mo, 19 ano ka? Generation Z na sa kita Generation Oo, Z. Generation Z O no, ta. napunin nga rin pabalita special ko, ang kinalain na mo ni Action Dorel. Kay millennials Action Dorel. Yan mo. No, millennial siya. Uy, 1995 na sila. 1995 siya gali. Yes. So, kitaya. Gen Z Gen Z taya. Si Action Maria, Gen X. Ano na, baby boomers? Marshalo babies. Mama sila babies. Baby boomers na sila Baby na. boomers. Oo, amo na siya. So, Amo to. sila gali ni Action Dorel, ani... Nila ni Miles. Miles, ani Yani. Si Marnie. I don't know kung si Yani, ha? Do, Pili ko Gen Yani. Z Oo. gara si Marnie. Hindi- Sila ni Madam okay. Ann, Millennial, si Action Dale, Gen Sa ato Z. na, Gen Z. Oo, yes. Gen Z ka man. Si Gen Action J. Boy. Ay, JM. Si Action Boy. Baby boomers. Baby boomers. Baby boomers. na sila. Kalain amo na sila. Te amo to hamba ko kitay action na dyan, mga realistic, mga feasible Oo. balaya nga mga Mas pagkabutang. practical. Oo. While ang millennial okay man, kay positive man siya, optimistic man sila. Galing kay tikis abala nga gina-convince nilang hindi man gina-generalize tang tanana, but grabe gid ang optimism nila nga ginatawag or positivity bala. Oo, in other words. Ang next dira mga career. Ang Generation Z ko no, subong ko no, ang mga go-work for success. Actually, do tanan man na, bisan millennial. Working for success, syempre. Kaya bisan, amo to bala nagkita ko, gin-share ko kagabi sa Facebook. Pigado lang ko, pero do mas gastador pa ko sa mga garanon. Amo ginakati. Kiss aka lang mo, Oo, no? kisa lang man na. makatilaw na, do bag-ulan. Oo. Di syempre. Tapos sara balang thought bala nga, di mo madalang kwartas lang. Yeah. Kiss alam mo na kag if you deserve to be happy, Yes. Di pagbato sa sweldo, go na. buhay tanan na yun. Bakal na yung tanan na. Nakakibag-o ni sweldo. May bilhin pa ni sweldo. Hindi na yakin ang lang, full tank na yung salakyan. Wow! Full tank na yung motor. Perfect. Thank you so much. Sa amon. Plus may harap pag-head. Oo, butihing manager. Thank you so much sa paayuda. Sana all. Yes, thank you so much. Sana next week naman. Every week. Abusar din. Tapos, ang mga millennial naman action dyan, mga gaubra ko, no, para ma-discover sila. Because... Si Action Dorel, yun, na-discover na yun. Okay, ang sila mong abi nila galagas sila sa oras. Yes. Pero amo na balang hambal nila. Cliché man, pero hambal nila nga. Life is not a race. Yes. Oh. Kay, kung Yun, chimpo mo gidya. You do it step by step. Yeah. So, okay ka budlay Galing man. ang sa Generation Z, bisubong, na do hindi man layo sa millennial eh. Oo, mga baka trabaho. Oo, matyaga. Bala? Do pareho lang ang experience, pareho lang nakitaan sa palibot. Hindi naman naguro nga. Nga do pareho lang ilang galaw lakat. Do isa lamang katuig. Oo, isa lang makatuig ka. 1995, 1996 mong... Hindi nyo mapatabi si Action Dorel. 1990, si Action Dorel 1991? 1982, charot.
1995 si Action Grabe, Dorel. 1995. Oo. Basta ka may comment. Di ba Age reveal, basta dugay-dugay, manda lang ka mo, di ka pamunggo. Tulog pa rin sa Action Dorel, kay day off. Yes! Yes. Ang next action dyan, ang technology. Oo. Siyempre, ito pares lang man ang Generation Z tech innate, ang millennial tech savvy. Okay, din sa ilagid nga year nagsugod eh. Di ba? Mga 1990 sa ilagid na niya. Kag speaking of technology, actually subong grabe gid ya, fast progress gid ya technology action Grabe, dyan. gid advance. Kung gasunod ka lang, kag may ara tawo mo nga hindi wala gusto ma left behind. Oo. Nga kung bag-o naman nga S-series, bag-o lang ni cellphone, mabakal naman dayon kay hindi gusto nga maulihit. Ayawan ka gid laga subong isang technology. Oo, yawan talaga. Sige, kita mo, may bago lang ka, wala pa talaga ka silo, iPhone 7, no? Oo, may iPhone 13 na. Abo ko, iPhone 6 pala kami, iPhone 13 na ka mo? May S22 na. Oo, na diba? Hasta S ano ni kag So, na S10. iPhone. So, Diba? na mga A-series. May S6 na una mo, S6 Oo. yun na. S4 gali, nagsugod ang S-series. Bro, pinaka-common sa mga J7, J6 Prime, Oo mga amo na. mga amo na, subong niya ano na. Ga-evolve na Tapos, gidya. ang kamera sa una, isa lang, subong tatlo Tatlo na. ka bilog. Dugay-dugay, guro, ang bilog nga likod, guro, puro Kamera, mga kamera. pinya. Oo. Pinya. Gupin niya to, pati, tapos pag picture mo, guro, pati da mga kasulok-sulukan na sa ano, madala. Gani, do ko lang. Grabe, Ganito, no? bibutangan mo, ay mo, ang kamera, para kita, Grabe, pinaklayo lang. dumakambal ko rong kamera nga doon patamaan mo ng mata namon man. Pero si James Gambal, hindi ko kinanglan tatlo ka kamera. Anong Isa lang yung kamera kinanglan ko, okay na ko na yan. Kag isa ka ticket. Isa ka ticket. Isa kamera, isa ka ticket. Ayos sa saya. Abi mo maka ano ka? Oo, palusot kasama na. Yes. Sige, pwede ka ba lumigay ni mong? Wala guro. Ngayon, plano na lakat. Isa lang yung ginapangayo. Ya, perte, gidya. Good morning, Danay, kay Maninoy ko da Bob Francia. Monotor, Maninoy. Man tadlo nga, wala. Naga-monitor lang siya ko, no? Good morning. Good morning. Sir Lito Maninoy, Daya Bob po, may Francia. aga. And van ko nunan. Amo na ko nung matuod party sa Generation Z. Yes, tuod, gid ina iya. Ang next action dyan, ang response to changing roles. Ang Generation Z ko no perform willingly to different roles bisan din lang kuno ihansak. Kay syempre labi na gid subong mapili ka pa ya. Hindi na niya ngayon magpili basta kaya mo kung kabalo ka kaya mo. Go! Yes, kiti damo daan wala obram pili ka pa mo sa Yeah, brown mo, hindi no? pa. Ang millennial. Ang mga kiss ako no, wala tanang ginatanan ang mga millennials, pero may ara lang sila kuno kiss bala may mga dasig sila bala maimpito, mga impatient kung may mga career path decoy sila. Feeling ko kay Tigalo sila mong forces sila bala nga 8 amo na gid they are sa race sila nga daan. Hindi aga edad gid sila. Hindi na yung ma-deny, hindi na ma-deny. Yes. So si Aksyon Dollar kay edad man. Aga edad gid si Action Dorel. Ya kita niyo dumidyo kiss duga rinto yung ulo. Impatient. Duga rinto yung ulo. Joke lang na Action Dorel. Si Action Dorel, very Hindi, si Aksyon Dollar ara sa edad sa millennial, pero ang iyang attitude, Generation Z. Yes! Tama! Ginbawi mo! Bawi, onta kay Masip Lakaro daw. Hindi ta karon magbinuguan na yung ulo de. Yes! Taya mo na siya action dyan, mga kinalain sa Generation Z kag mga millennials. Yes. Maayong aga kay Ma'am Mila Milara sa pool. Si Christopher Noble. Christopher Noble is present. Wow! Good morning! Good morning. Kay Madam Ann. Si Madam Ann niya ako naging good morning. Yes. Good morning kay Topeda, no? Kay Richard Darikito, good morning. Good morning sa tatanan nga mga Facebook Live. Sir Imbongjo Campo mayong aga sa Oo. Maaw, kagawad dito dira mayong aga. Kay Yes. Kapitan rather. Dads Aberia, good morning. Watch sila kuno sa may barangay Sumag. Salamat di ko na sa adlaw nga balita mga ka-aksyon. Oo, kag of course action dyan gali sa mga taga-alagad radio man dira sa may Banawas ang Hinubaan. Hinubaan. Mabatian dira mo ang aton siningan newscast. Thank you so much gid sa mga nagapamati manda. Kay Sir Eric, good morning. Eric Tenerife, dira sa may Yes. Hinubaan. Oo. Mayo nga aga sa inyo nga tanan ay sa Rolio family dira sa may Granada Heights, sa may barangay Granada, nagapamati na sila kuno. Isa na sila ka sa lupit ng sa may
covered court. Barang ano? Yeah, covered court gali. Yeah, either May- wing be. Hindi ako nasa ulado. Basta pag sulod mo, maliko ka pa to, may covered court na. Tapos mapawala ka. Tapos Mapawala ka, sakto gen. Diba, Tama no? ng bangga. Perfect. Good morning, man, kay William Frias. Nagapamate. Ano si William Frias? Oo. Magwala ko kabalo nga si William Frias, may hidden talent. Ano yung din talent niya? Kabalo sa gali manghilot. Manghilot? So, anong hinahilot niya? Basta lang. Kabalo sa gali manghilot. Sa Good. gali manghilot, kay kapon may gaulat siya, mapahilot dito sa iya. Ala, OMG, sinong gaulat? Oo, amo na. Good AM kay William Frias, kuno hahabal ni. Nan, yes. But silingo nagapamati, si manager, sinabatian ito nga bata kagina. Oo, dapat yan ito kagina. Ang pagpasalamat, tayo Ang pagpasalamat, kag ang dugang. Nga. grasya. Uy, ikaw yung simple, bahala ka na ya. Good morning, dire kay William Frias, halong lang sa pagbiyahe. Yes. Basta importante ang matara lang sa dalan. Oo. Pwede man yung butangan niya pag diskilin. May peripheral vision naman na mo. Guaya iPhone, nga tatlo ka camera. Oo, nan. Kaya mo na uso, subong. Ote, William Frias, mahal nga pangumpra da, no? Basta nang pangumpra ni Sablaw. Yes. Kaya, Sino guest na ito guys? balon na lang tatlo da sila. Yes. So, yung tagaan na ni Oras. So, kay para hindi ta mag-overtime. Sige. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:53. Kag inyo nabatian na nagapanguna nga mga balita lokal kag national. Balita sa patag sang ilang pang international sa lakat sang panahon, negosyo kag balita sa artista. Sa Aksyon Balita Morning Edition karon nga adlaw Biyernes, Marso 18. Sabado, Marso 19, tuig 2022. Standby na sa The Candidates Forum. Kaupo ng pila ka mga bisita mga ka-aksyon na nagpapili sa nagkalain-lain nga posisyon para sa 2022 national and local elections. Sa liwat, kaming inyong mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon John Diaz, mga ka-aksyon sa lingkaman sa Pinas, laboton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.